Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila. Balance, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Sam, Lasay 53. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, senaryo anay kita sang panahon. Check na to lakat sang panahon subong gabi. Para makahibalo kita sang aton sining palibot. Kumusta ayhan? Medyo nagaguom-guom. Sining hapon, diri sa syudad sang Bacolod. Nagtulo-tulo paggamay ang ulan. Pero kumusta kamuda? Sige, ari sa aton sining linya maka-aksyon, Sir Gani Republica sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayang gabi action Bray, no? Sa aton mga listeners mayang gabi. Hari, ihatag naton lakat sa aton nga tiyempo sining gabi, Martes kita karon. Hulyo 13, doga kalipat ko action Bray, no? Nga aman. Namataan naton isa ka low pressure area, nagtubo gid man di siya. Lapit lang 130 kilometros na sidlangan, namin na sidlangan ang kalayo niya sa Burungan, City, Eastern Samar. Kaya daw nalikop gid ang kapungsuran ta sang panganod. Yes. Okay, nagtubo na siya muning alandaman ta. 11.9 degrees north kag 126.6 ang iyang coordinate sa grid. Nalakip kita sa magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanago partikular sa mga lugar Metro Manila, Calabarzon, Mimaro pa sa Kabikulan, diri sa aton kabugusan sa Kabisayan, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Zambales, kag Bataan. Paabuto nato ni base karon sa kaagahon o kung sining gabi kung basa aga maulan nga tiyempo. So tuga ini sang low pressure area. Sa iban nga bahin sa aton kapungsuran, nagapabilin na niya nga may pag-uumbuom ang ilang kalangitan. Basta sa magalumon ang ilang kahawaan. May dala lang ininaligwin nga mga pagulan o kung pagpanaguob nga tuga iniya sang localized thunderstorms. Ang Luzon, Visayas kag Mindanao parihas ang ilang forecast wind nga huyop sang hangin kag
ang ilang coastal water condition ara sa Makanay at sa kasarangan lamang. Ang Luzon, magahalin ang hangin na sidlangan pakadto na bagat na sidlangan east to southeast. Diri sa aton sa Kabisayan, magahalin sa direksyon na aminhan na sidlangan pakadto na sidlangan. Northeast to east, kag ang Mindanao south to southeast o kung nabagatnan pakadto sa nabagatnan na sidlangan. Ang diri partikularmente sa aton probinsya, ang nakatungdan sa Kabisayan diri sa Western Seaboard sa Kabisayan, lakip na ang aton probinsya sa Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Nagkapabilin karon nga maayad-ayad pa ang aton nga panahon. May pag-uum-guum pa ang kalangitan asa nga magalumon ang kahawaan. May dulot lang ini naligwin nga mga pag-ulan ukon pagpanag-uob nga halin ini sa localized thunderstorms. Pero sigurado ni karon kagaon paabuton naton ang pagtupa sang ulan. Ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Nga magalin na aminhan na sidlangan pakadto na sidlangan northeast to east aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Sa subong ang kondisyon sa aton kadagatan ara sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos ini siya 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton astronomical tides. Alas 6 o kon alas 2:20 karon sa kagahon ang taob nadula ang taob naton 0.9 metro kag ang hunas magabalos alas 6:39 man ba sa aga nga 0.5 metro ang kanabahon. Alas 6:10 naman sini nga gabi nagtunod siya ring adlaw. Magabutlak ni siya alas 5:30 buwas sa aga. Kag ari kita 27 hasta 32 degrees Celsius o kon 80.6 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Okay. Si Bulkan kanawon, aksyon bay. 18 ka volcanic quake ang aton na rehistro sa aton seismograph sa sulod sang 24 oras. Ang iyang guab, no? Hindi visible makita sang duha ka mata o kun aton nga kamera, no? Na takpan ang iyang guab sang magalumon, no? Nga tiyempo kag ang tuktok sang bulkan nagapabilin nga may slight deflation sa gyapon o ground deformation sa palibot ni edipisyo sang bulkan kanlaon. So ang ginbugay nga asupre o kon sulfur dioxide sinisang pitsa 11 sang Hulyo 660 toneladas. Liwat nagapaabisang DOST Peoples in collaboration sa aton sa Negros Occidental Command Center. Si Bulkan kanlaon aragyapon sa alert level 1. Kag istrikto ginapadayon naton enforcer ang 4 kilometer permanent danger zone. Earthquake information. Daway kita may nakita action by nga nagtayog diri sa aton Negros Occidental kag Negros Oriental sa sulod sang 24 oras. So manilakat sa aton nga tiyempo sa kay Bulkan kanlaon kag earthquake information sa aton monitoring and alert warning system. Package kompleto gid Sir Gan. Thank you Sir Gan. May gabi. Sige, may gabi. Yes, sir. Amo nalakat sa aton sila nga panahon maka-aksyon kabay pa nga nakakuha kamo dira sang information labi na gid sa mga utod ta nga magapadulong sa lawod subong nga gabi kag magpangisda o olo alerto lang gid no. Sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7. Subong nga adlaw mga kaaksyon. Yari kita sa Martes, Hulyo 13 na 2021. Bukas na nga aton sila nga Facebook page pagi iya sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Ang aton sining YouTube web kag aton siniman nga Twitter account mga kaaksyon. Plus ang text hotline sa 0963-757-0874. Ayo lang ko 2 to 3 liners lang para sa inyo sining nga mga mensahe. Aksyon
Brian Borden, Action Firing Line. Onboard na, Tubtob las 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano bala nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad mga kaksyon suwang gabi. Ang Negros Occidental Police Provincial Office mga kaksyon liwat nga nagpahanumdom sa makatapo sang kapulisan nga likawan gid ang magpangkirida. Action Firing Line. Seryoso nga ginapalabot ni Police Colonel Romy Palge sa tanan nga mga hepe sang kapulisan nga dapat monitoron ang ila sini tagsa-tagsa ka mga pulis nga nagahimo sang tinunto sa ila sini nga asawa mahimo kagid nga mapahalin sa serbisyo kon mapamatudan nga may ara kapasang iban nga dapugan. Action Firing Line. Kag ang hepe mismo madalahig diri kon ginatulirar kag ginapawalaan lang nga ang isa ka pulis iya may kirida. Action Firing Line. Ang ibanda subong nga katol ning ulo nila kay may ara gid man tod pulis yan nga nagasulo sideline gid man mo. Firing Line. Pero mo nagkaroon kay sa liderato yan ni PNP Chief Guillermo Eliezar daw lakip ni sa prioridad niya nga dapat ang mga kapulisan ta action na Christian James dapat niya isa lang dapat ang asawa hindi na magpangita pa sa iban pa. Action Firing Line. Oo, kay iban daanda gasalig kay dako sweldo no? Tapos pwede ka pangutang sa upslay ng tawag nila upslay. Oo, tapos ang ibang kadto is kerida, hindi sa asawa da. Diba, si masakpan ka mo da, magkaladakpan ka mo, impas gid ang profession niya. Action Firing Line. Sa iban nga balita mag-aksyon ng NOCPO, wala pagihapon nakabaton sang guidelines sang PNP National sa paggamit na sang body cameras para sa mga operations like buy bust, search warrant of arrest, kag iban pang operation nga kinahanglan may ara sang transparency. Action Firing Line. Sa nagligan nga adlaw ang Supreme Court nagpapanaog na to sang guidelines mga kaksyon sa paggamit sining body cameras pero way pa nakalabot sa mga regional kag sa mga kaprobinsyahanan kung ano ini ti dapat hulat-hulaton mga kaksyon kung ano gidman. Action Firing Line. Preparado naman yang NOCPO nga mag-usar sa ilang sining mga body cameras kay kompleto naman except gid lamang sa mga kabanwahanan way pa sila makabaton kay inubos hatag sa mga kasyudaran. Ti dapat gintagaan bisan tag tatlo lang mga banwano para may ara man sila. Action Firing Line. Ang iban nga balita mag-aksyon diri sa syudad sa Bacolod ginwasak ang drug den dira sa may Purok Tilapia Barangay 3 nga ginalumluman sa mga manug suyop mga kaksyon. Action Firing Line. Padayon ang lagas sa aton otoridad dira sa Barangay 3 gid mismo nga may drug den dira ay naano nga sitwasyon. Ang kapitan kumusta da libot-libot man pag time guruido para makit-an niya kung din dapit na nagahingo-hingo nga mga tao da. Action Firing Line. Kag kung may nagasinulod nga hindi taga dira di kaduludan na iya nga nagahimo sila da sang kamalam-malahan. Action Firing Line. Ang iban nga balita tidiri sa Negros Occidental padayon pagyapon nga ginapangita sang BJMP ang duha ka mga pugante si Francisco Ipogon kag Alejandro Montoya way pagidi sila magkalakitan duha sa 5 ka mga preso nga nakapalagyo dira sa Negros Occidental District Jail makaksyon ikatatlo na ning simana subong ang mag-utod tong Celeste nagkalamatay gidto pero ang isa diri nadakpan atong si Tamon kag ining si Ikwan si Montoya kag Ipugon nangindulaan gini sila iya. Action Firing Line. Sa syudad sang Bacolod Bakaksyon diri nga mga balita ang may mga ginikanan nga naga-insister subong nga gusto man padalon nga bataan gid nila sa gwa kag maglagaw-lagaw despite nga suno sa local government unit diri sa Bacolod nga hindi lang anay 5 to 15 hindi lang anay pagpagwaon kay di pagid sigurado si COVID-19 nga medyo naghagan-haga na kita. Action Firing Line. Kung isa daw ka mga batinggilan man sa mga ginikanan ginadepindihan na gid sang gobyerno ka kwanta kasiguruhan ta masupak pa. Action Firing Line.
Tapos kung matapikan gani ni COVID-19, damo reklamo, gin pa ospital si gobyerno, gin way ayuda kay na quarantine sila, pero subong nagakwan pa, nagapakatig-a. Action firing line. Sige, no? Ang mga balita naman niya sa probinsya, Capitol, mga kaaksyon, with action na Marlon Hidavia karon Dugay, 80% sa A1 priority group na bakunahan na ho sa kontra sa COVID-19 Action firing line. sa Negros Occidental initi Mayo 3,619 ka vials sang COVID-19 vaccines iga dulong o kung gindulong sa 15 ka mga LGU subong nga adlaw mga kaaksyon. Action firing line. Sige lang, padayon lang mga kaaksyon kag dugay-dugay. May ara kita sang breaking news diri sa lokal mismo. Bantayan tini kung ano ini. Action firing line. Madako-dako ini nga balita mga kaaksyon ilabi na gid sa istorya politika diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Bantayan tani karon dugay-dugay ha. Hulat-hulaton nyo lang kag stay tuned lang kamuda para mabalaan nyo kung ano ini ang aton sini nga breaking news para dira sa inyo una mabatian diri sa Action Radio Bacolod. Action firing line. Samtang ang COVID-19 diri sa lokal iya makaksyon sa sining adlaw ang maayo nga balita iniho kay ang Negros Occidental may ara gid lamang sang 66 ka COVID-19 cases nga bago local case ini tanan-tanan. Ang sa Bacolod City makaksyon may ara sang 41 gid lamang. Thank you gid, no? Ang apor diri apat isa ka LSI kag 36 ka mga local case mga kaaksyon. Action firing line. Dumayo, no? Kag ang naka-recover diri sa syudad sa Bacolod may ara sang 65 nga naka-recover. Ang Negros Occidental amo subong amay dako-dako nga recovery so or naka-recover 436. Ba maayo tanino kon mag-ulubos na sila pululi nga okay na sila, no? Action firing line. Mayagi nga balita makaaksyon diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Action Brian Warden. Action firing line. kag Negros Occidental. Sige, manglugayawon ko anay mga balita didto iya sa national. Action firing line. Mapa-international ko anay dali gid lang ho, no? International ang patay sa COVID-19 international sa bugos nga kalibutan, grabe ho. 4,055,949. Grabe nga patay na ni. 4,055,949. Nagapanguna gyapon diri sa kadamuon sa may patay amo ang US nga 623,029. Ang Brazil nagapangaduwa nga may arasang 534,311. Ang pangatlo diri amo ang India 409,338. Ang Mexico iya 235,058. Ang Peru panglima 194,488. Action firing line. Amo nang nagkalamatay makaksyon sa COVID-19 sa bugos iyang kalibutan na sa nag-umpisa ining si COVID-19 mga kaaksyon, no? Duro na nagkalamatay, no? Kag ang COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas subong iya nga adlaw na nubo mga kaaksyon, pero check tani kung tanan bala nga laboratorio nakapasa sang ila sining result. Action firing line. Kay subong nga adlaw mga kaaksyon may ara sang 3,604 gid lamang ang COVID cases nga kuano a result subong nga adlaw ti Mayo gid ni. Salamat gid sa Ginoo kay 3,604 ikumpara mo sa tag 5,000 kada adlaw, 6,000 subong 3,604 ho. Na nagdulong naman sa 1,481,660 ang tanan-tanan nga kabilugan na. Ang nagapabilin karon aktibo sining nasabit nga kaso 46,934 kag ang naka-recover diri nagdangat naman sa 1,408,634 pero ang patay diri 26,092 mga kaaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita dito sa national gutom, no? Sunod diri sa Social Weather Station nga survey, sunod sila nga survey makaaksyon 16% ka mga Pinoy karon ang gutom. Action firing line. For the first 3 months sa bulan o kung sa tuig 2021,
Ang survey ginpatigayon sini or Abril 28 tubtob Mayo 2, 5 ka adlaw abi o kon anom and o kon 5 no sa 1,002 ka mga respondents mga kaksyon kag ining 16% nga ginagutom nga Pinoy subong mas mataas ini sang 8% ikumpara mo sang 2019 sa bulan sang Disyembre. Firing line. Ang may pinakadamo makaksyon nga ginagutom suno sa survey nga ini sa area sang Mindanao nga may ara sang 20%, 20.7% o kon 1.2 million ka mga Filipino sa Mindanao ang ginagutom. Action. Firing line. Sa Visayas naman niya 16.3% mga kaksyon. Equivalent ini sa 736,000 ka mga Pinoy sa Visayas gutom. Action. Firing line. Sa Metro Manila, 496,000 no? Ang nagaginagutoman to. Sa Luzon area, amo ni siyang 15.7 mga kaksyon. Tilang tawon ta niya kung paano ma-address ini sang gobyerno ang ining nasambit nga pagpalabot karon sang pumuluyo nga ini sila nakabatsyag sang gutom sa mga bulan, una nga 3 ka bulan sa 2021. Action. Firing line. Tinga aton advice sa malanda kung magsalig lang ta nga magsalig sa gobyerno sang aton kalanon ati magutman gid kita siguro kuan kita huluhi makas gid kita kag magpangita sang kinawala kay para makakaon gid kita. Action. Firing line. Kalingin di mo man mabasol kay ari sa pandemya ta subong mo ding pandemya subong dako gid yang halit puwerte gid sa aton tanan-tanan. Action. Firing line. Ang way kabatsyag di gutom kag mga problema sa kalanon sa babaw sang lamesa ang mga manggaranon of course. No wala na isa ilaya bisan ano nga pandemya na ang ginakabalakan lang nila kung paano sila kalagaw, paano sila kagwa, paano sila ka banding-banding with friends and families. Pero kung gutom, why ni sila kabatsyag? Action. Firing line. Labi na gid kon politiko, ang ginahuna-huna subong gani daw politika na. Oh, kung paano nila dag-on ang 2022 nga eleksyon. Action. Firing line. Sige, ang iban nga balita sa national, are. Kundi gin-expelled na o kung pinahalin via resolution ni Senador Manny Pacquiao si Kwan Vice Chairman ang Energy Secretary nga si Alfonso Cusi no sa ila sini nga PDP Laban Political Party mga kaksyon pero subong adlaw si Cusi nagbalos man. Action. Firing line. Siya pwede si Paon si Pacquiao bilang presidente sang PDP Laban. Sila na lang yan nagbinangigaya no. Action. Firing line. Siya bangod sa pila ka mga akusasyon ni Pacquiao kontra kay Presidente Rodrigo Duterte makabig ini nga character assassination against Duterte mga kaksyon ang pila ka mga akusasyon ni Pacquiao sa presidente o kon chairman sang PDP Laban nga si Presidente Rodrigo Duterte. Action. Firing line. Gapangita gid lusot si Kusimo no and ari pagin mga kaksyon kay suno diri sa kay Kusing nga ang paghambal ni Pacquiao nga mayroon sang 10 billion pesos nga korupsyon sa Duterte administration dako ini nga dako ini nga pagpasibangod gid lamang kay Presidente Rodrigo Duterte rason pwede ini magamit para pahalinon siya bilang presidente sang PDP Laban. Action. Firing line. July 17 hambal ko sa inyo sa Clark, Pampanga mayroon sang convention o meeting madako ining PDP Laban, si Manny Pacquiao hindi makatambong, si Presidente Rodrigo Duterte ang matambong mga kaakson. Firing line. Bantay-bantayan tana oy si Manny Pacquiao kung si Presidente Rodrigo Duterte ginhambalan sang pila ka mga miyembro sang PDP Laban nga hindi sila buto kay Presidente Rodrigo Duterte kon magpapili gidman Vice Presidente sa 2022. Miyembro na sang PDP Laban ang gahambal ha. Action. Firing line. Mula bantayan tala kay hambal ni Presidente Rodrigo kagabi. Hambal niya siya atong gisulti na ko nga mo papili kog Vice Presidente sa 2022. Joke rato. Action. Firing line. Siya gikuara nang gihulga ang mga tao ang iya mga kontra. Hulga meaning ginapahogya ang iya sining mga kontra sa politika nga mo papili siya 2022 nga pagka Vice Presidente.
Perti no, matyagan ko kay Presidente Rodrigo Duterte do hindi naging masarangan nga mamahog-pahog na Firing line. Sige, ano? So naman kay Presidente Rodrigo Duterte, siya dili jud ko musugot nga mo papili og presidente ang iyang anak ni si Sara Duterte sa 2022. Action. Firing line. Dili ko gusto nga bastuson si Sara Duterte sa mga kontra nako sa politika. Action. Firing line. Siya bilang amay, masakitan ako ya magpamati kag maglantaw nga ginabatikos ang anak ko. Kay nga an eksperyensya ko na kung ano ka laway sa mga batikos sa akon nga presidente subong sang pungsod Pilipinas. Rason nga hindi ko magpasugot nga si Inday mo papili po og presidente sa 2022 kay basi mo daog ayawan jud siya batiko sa mga tawo. Action. Firing line. Ang ginatumod rin ni Presidente Rodrigo Duterte nga numero 1 nga nagbatiko sa iya siniliderato amo sanday former Senador Antonio Trillanes IV kag presently Senador Lila de Lima. Siya kini mga tawhana maojud ni puwerte mo batikos na masakitan ni ko ang anak, sakit po sa kuang akong amay. So ayaw na nagpadaganday. Layo pamanggod. Action. Firing line. Ang balto ni Sara Duterte siya, bukas ako sa pagpapili bilang presidente sa 2022 mga kaaksyon. Action. Firing line. Palo paabuton ta niya kung ano gid man ang sitwasyon sini kay ti okay. Okay. Sige ano. Oo. Sige. May gina-check ako abi mo, ha? Thank you kid. Kid ako maning nga balita karon dugay-dugay sa Bacolod na puson ko lang ni nasyonal. Action. Firing line. Sige. Taga diin ni sila man. Basi makadtuan ni bla sa aton nga patrol bla action ede no. Si send ko dabi. Oo, dugay no. Last City 17 in Action Radio Philippine Standard Time. Action. Firing line. Ang iban nga balita sa national, damo wala nagapati sa survey, may ara man nagapati sa survey, no? Subong adlaw nagwa ang survey sang dito sa National Mag-Aksyon. Ining survey sa pagka-presidente, ta? For 2021 nga election. Action. Firing line. Sorry, 2022, no? So survey nagagwa ginpatigayon ini June 7 to 16 ang ining survey sa mga probable nga magpapili bilang presidente or tuyo kagluyag sa mga tawo nga ilabutohon sa pagka-presidente. Action. Firing line. Ti ariho bago ta lang gin-mention nga hindi gusto si Duterte nga bastuson bata ya kung presidente na pero si Sara bukas man sa pagpa-presidente. Ti subong sa initial survey nga ginpagwa nagapanguna si Sara Duterte with a score nga 28% mga kaaksyon nga damo ang gusto nga magpapili ini bilang presidente. Action. Firing line. Nagapangadwa diri si Manila City Mayor Isko Moreno nga may ara sang 14% mga kaaksyon. Puwerte man si Moreno ay managapabili no. Action. Firing line. Pangatlo diri amo ang former senador kag anay bata sang diktador sa Pilipinas nga amo iya si Bongbong Marcos sa score nga 13%. Action. Firing line. Si Madam Grace Poe naman niya anak sang The King sa pelikula sa mga movie sa Pilipinas ara sa ikaapat nga may ara sang score nga 10%. Action. Firing line. Ang inyo idolo nga si Manny Pacquiao nakakuha sang 8%, ikalima ini siya. Action. Firing line. Ang Vice Presidente subong si Madam Leni Robredo ara sa ikaanom nakakuha sang 6% gid lamang. Action. Firing line. Si Ping Lacson ikapito may 4%, si Bongo ikawalo may ara sang 3% mga kaaksyon. Samtang si former Vice President Jejomar Binay, si Congressman Peter Cayetano, and former Senador Trillanes IV, mga kaaksyon Antonio, nakakuha sang pareho nga tag 2%. Action. Firing line. Si Gordon iya, ikapila na siya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ika-11 no, si Gordon 1% mga kaaksyon. Action. Firing line. Ari pa gani si former Associate Justice Antonio Carpio nakakuha pa sang 0.3%. Amo ni siya ang ginibestigahan sa Senado nga nagpungko sa wheelchair kay lain matsyag niya. Action. Firing line. Tapos imbestiga nagtindog nga naglakat.
Hindi na. Samtang ang ika-13 diri mga kaaksyon, amo iya si sino na siya? Lawagon ko pa ni. Oo, hindi na lang guro, ano? Si Teodoro, ang iban diri at layo naman katama, pero di naging man si Pantaleon Alvarez, ang former House Speaker, bla. May 0.1% mga kaaksyon. Si Gibo Teodoro amuman, 0.1%. Action firing line. Amo ni sila ang mga ngalan nga nagginawa sa ginpatigayon nga survey magkaaksyon Hunyo 7 Tubtob 16 nga posibility may dako ang tsansa nga magpapili bilang presidente or gusto sa mga tawo nga magpapili ini sila sa pagka-presidente sa 2022 nga eleksyon. Action firing line. Sige, dala ang tanay hasta mga kaaksyon na ang masubo man nga balita subong luyag sang Senado nga imbestigahan ang adobo sang DTI. Hindi, joke lang. Action firing line. Hindi. Gusto imbestigahan sang Senado mga kaaksyon ang report nga nabaton sang Pilipinas nga ang pila ka portion action Eden sang West Philippine Sea ginhabuyan sang mga higko o kon mga pamuhin sa mga tawo didto sa pungsod China. Action firing line. Sa pagkadamak-damak ng mga tawo, no? Ang ilahig ko, halin gin sa iPhone, maybe ini sa mga CR Action James, halin sa ila sining comfort room da or dalom da bla. Pinang suyop nila to Action Eden kag dira ginula sa West Philippine Sea. Action firing line. Tison no, sa Senado, imbestigahan tani do sobra-sobra na gini nga insulto sa aton, do di na gini husto ini. Do mo na bla. Pero sa Department of Foreign Affairs mag-aksyon, wala ina sang kamatuoran. Di sino nagpalapta sina iya? Action firing line. Hulat-hulaton tana, basta ang DTI maluto ya sang national standard sang adobo. Action firing line. Maluto ko bas i-live kong adobo pagkatapos i-question ko sa DTI kung okay na ning sabor sini. Pwede na ni pang international DTI. Action firing line. Pero kung may time kamo DTI diri sa Bacolod, bayin nyo lang ng ulo adobo, abili, bot kamo kag i-check nyo mga SRP diho, nagasululobra nga presyo. Mga wala nagahatag kambyo nga mga cashier sa mga malls naton kay way sila sang Jason, kag way 5-hon, way 25-hon. Action firing line. Yabal ko sila, kung tagiya sang malls, bilyonaryo na ang amon sa lapi, i-donate nyo pa sila, kay way kamoy sinsilyok nami sinyo, no? Action firing line. May ara man baligyaan nga may ara karatula sa gwa mismo sa baligyaan, sinsilyo lang. Imagine mo na, kung wala ka sinsilyo Action Eden nga ginagutom ka na, hindi ka gidya kakaon kay wa ka sinsilyo. Tinsak to bala DTI violation ina sa consumer ho. Action firing line. Violations ina sa consumers right ang pagbakal nga hindi mo pagbaligyan kay wala kamo sinsilyo. Action Brian Borden. Action firing line. Last 23 Action Radio Philippine Standard Time diri kita sa siyudad sa Bacolod unahon taniho. Ang unahon tani nga balita mga kaaksyon. Madumduman nyo sa nagligan nga bulan, puwerte nga trending kag pagkasikat ni Anay 3rd District Congressman Albi Benitez ang pagparehistro niya diri sa siyudad sa Bacolod, ginulan sang batikos, ginulan man sang pagpakamaayo sang Bacolod non kag ang iban hindi man eh. Action firing line. May mga isyo nga ti si Albi Benitez mga kaaksyon, isa ka Amerikano kay ginbunag ini siya Action Eden didto iya sa pungsod Amerika, hindi diri sa Pilipinas. Action firing line. Pero diri na siya ga star, in short nagpa-change na siya sa iyang kasi nga status nga ti Pinoy siya, no? Pinoy gid siya, pero ang iya mga ginikanan Action Eden Pinoy iniha, hindi Amerikano. Do Amerikano pag ganing mga murden mo. Action firing line. Charot. Hindi laktan talaga ni Blas ang iyong lang. Namamo na Blas. Oo. Tikadamo, gidya. Okay, sige. Dali lang. Dali lang Action Eden. Ano to gani? Ang imo pangayaw gani. Okay, sige. Daga po dito. Sige, salamat. Gina, no? Kadamo gidya sa nagabatiko subong una-una ti hindi siya Pinoy. Kaya ti dito siya ginbata. Pero nalipat na ko abi.
pabusan ko na lang kung nga ang nak-ari siya kag dito sa 3rd District. Mga kaaksyon, nagpapili siya bilang kongresista natapos yung 3 terms. No one ang nag-question sa iya sining nga pagka-Pinoy kag kon iya sining nga pagka-alien. Action firing line. Why siya nag-question dito, tinatapos siya gid. Pag-abot niya diri sa syudad sa Bacolod, duro nagpamangkot kon pwede gid daw kon hindi. So ginbaton sang COMELEC ang iya sining nga registration. And then mga kaaksyon, pagbaton sang registration, amo nag-umpisa ni ang ini nga mga issue. Action firing line. May nagahambal gani nga ating nga apunggan ti ang isa ka tawo kon magpapili sa pagka-mayor diri sa syudad sa Bacolod. Maayo man o kon malain ang intensyon niya, pabayiida siya, hatagan ta tsansa ang Bacolod noon nga amo ang maghusga sa duha ka mga higante nga magbunggo anay sa 2022 nga eleksyon. Action firing line. Battle Royale ang panawag din na subong mo. Tiyang pananaw ko subong ya, Mayor Evilio Linardia kag Albi Benitez ya, mga higante kon politika ang paghambalan diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Istorya sa mga terminal, nagahambal mga tricycle driver ha. Siya ti kon magpapili gid man siya diri, papatlagan na lang Lan tawon ta ko na nung abilidad ya, ko na nung ikasarang nga di sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Pero damo gid ya ang nagapugong nga magpapili siya diri, tanan na lang ang mga issues, tanan na lang ginabato kay Albi Benitez mga kaaksyon. Action firing line. May naghambal man siya nga ang apungan mo na kay maaari man taihan sa pungsod sang kahilwayan kag may freedom kita sa aton gusto kag kon certified kag qualified manang si Benitez nga ang hindi abi. Action firing line. May nagamuno man siya kon maayo malang performance ni Leonardia, kung ako hipos-hipos na lang si Leonardia, bay ilan da ang mga nagabatikos kay Benitez da, pahipuso na da, hulaton na lang sa panahon sang eleksyon kung sinogid abing matirang matibay. Action firing line. Kag ang ini nga isyu mga kaaksyon, hindi na ko'y magpadalom pa kung ano dira. Sini nga hapon, sunod sa report, may ara sang may nag-file, i-check ko lang, petisyon, oposisyon, o kon ano nga status abi against Albi Benitez dira sa Commission on Election. Action firing line. Nga nagapahayag nga ti hindi sila anong gina-question sila diri, no? Gusto ko ibalo di ko pagpangunahan kung sa diin ini o kung ano nga mga palamangkutanon ang pag-file sang sining nga grupo mga kaaksyon sang duha ka tawo against Albi Benitez nga pagparehistro diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Ginapapangita ko pa ang barangay diri, although nga may name ako diri initially, pero ti ang pamangkot diri duha ka tawo ini sila. Ambot kung taga diin ng ila sa nga family name basi maayo ta ng patrol kay na mag-ula binagsulod sa akon di bingkwan mo information sila nga mga ngalan. Basi naga-monitor patrol ta kag mabasahan ini nga apelyido kag mapadulungan naton kag mapulo pamangkot ta ni Abi. Action firing line. No? Mapulo pamangkot ta ni Abi sa sini nga mga tinion mga kaaksyon. I-check nato na si Attorney Katrina Kanya, sini matinon ang COMELEC off ang yung sining unattended na. Unsay nahitabo. Attorney tawag kami dira sa imo, oo. Okay. Actually, gin-confirm yun sa aton kay ina, no? Gin-confirm yun sa aton kay ina ni Attorney Kanya ara nagaring sa akon dire, no? Sige, try ko na lang dire, no? Sa akon sining linya. Basi magsabat pa naman si Attorney yan. Attorney, may gabi. May gabi. Yes, may gabi, Action Brian. Si Action Brian sa Action Radio. Attorney, confirm lang namon, may ara sang duha ka persona nga file dira sa COMELEC pero hindi na ko magpanguna kung anong gin-file nila against Albi Benitez, Attorney. Actually, may ara kita nga nabatunan inilang din hapon na opposition against the application for registration of former Congressman Albi Benitez. O tatlo ina sila katawa tatlo. Tatlo ina katawa aton nag-file sa opposition. Ining tatlo man pwede ta ni i-name ang ila sining ngalan on air subong. Action ba hindi lang ko pika kaya basi magsala ko bala sang names bala nila kay
hindi ko maano gid maayo ang names nila kagaina kay hapon na sila naka-file sa opposition kagaina. Okay, opposition ano. Sa idalom sa opposition attorney, anong nature, ano ang content gid sa nabutang nila attorney didto? Actually, ang aton nga ang grounds pa naman lang sa opposition sa registration is hindi siya resident, hindi siya Filipino citizen, hindi siya wala pa siya ng 18 years old. So in this case ang grounds no sang opposition natin is ang residence. Residents amo nang gina-question nila. Yes. Nga hindi siya bibakulod noon damo sina. Aha. So after sini attorney, after sining reklamo abi anong himuon sini sang COMELEC attorney sa inyo dira? Sa part lang ko ang ato no, because ang iniya nga opposition ni actionan iniya sang election registration board, hindi niya kay COMELEC lang, ukon ako lang as the election officer sa Bacolod City ang ma-act sang opposition. So this will be acted upon by the election registration board when it will convene on Monday, no, July 19, para sa pag-act ng mga applications filed from April 13 to June 30. So we will summon sa mga asang kompanihan, no, and then itagaan man na siya opportunity to present no ang iya man nga evidence in support sa iyang application for registration. Okay. Suliton tala attorney. If in case gid man sa ERB abi may bulubog at inigin file nga posisyon sining tatlo sining hapon, si Albi Benitez sa tagan man sang tsansa nga makasabat or makaribatal through written o kon abogado attorney para mapatagya sining assign amo sina. May aragin sila opportunity, no, ara na sa aton nga rules, no, once ang isang aplikante may ara file ng opposition against his or her application for registration, nagkaan din na siya yung opportunity nga magsabat ina and then sang opposition against sa iyang application, and then he will be also required to be present no before the election registration board kung i-hear na ang opposition against sa inaang aplikante. If in case abi attorney, ang ining reklamo hasta maglabot sa bulan sang Oktubre, filing of COC na way pagyapon masettle ini. Anong matabo kay Benitez? The election registration board will act upon the application. So isa ang action ng election registration board is whether to approve or not or disapprove the application for registration. So before sa filing sang COC, may ara na kita na yan sa decision ng aton nga election registration board. Ay, okay. At least naintindihan ta subong nga gabi, no? Pero amo na bi ang residency abi attorney, kabalo ko may ideya kagid ang residence ni Albi Benitez diri sa Bacolod is Mandalagan ang nabutang niya, no? Mandalagan. Based sa aton nga records sa opisina kagawa sa amo man na siya ang nagagwa no sa aton nga notices and sa aton nga posting sa aton nga list of applicants for the period. Yes, Mandalagan. Okay. Miss attorney, ining si a certain Abaw, taga diin ini siya man, bisan place na lang attorney. Ang aton nga kay pahapyaw man lang to ang pagpasok pag-ain actually tang opposition kay may ara pag kita deadline nga ginalagas. Kaghapon naman to. Ang pahapyaw na nabasahan ko pag-ain is that ang aton nga mga nag-oppose are voters of claims to be voters of Mandalagan. Voters man sa Mandalagan. Ining si Abaw kag si Yula. Ini sila nga duha. Yes. Actually, tatlo ina sila, no? Tatlo ina sila, duha ka Abaw and isa ka Yula. Hindi na ko kaano pang names because nga basta magsala ako man kay hindi ko na tandaan gid masyado ang names. Ma'am, abi ini sila nga tatlo sila gid lang or may nagdalato sila nga mga may abogado sila, ma'am? Represented by counsel. Ay, okay. So do affidavit ang ginbutang nila to nga muna nagareklamo sila, naga-oppose sila. Yes, because ang aton nga nature sa aton nga opposition should be under oath. No, so kung mag-fight ka sa opposition, hindi lang na sabihin nga nagsulat ka lang you are opposing somebody. Ang aton nga opposition to the application
of any applicants or registrants natin should be under oath. Okay. Ma'am, I'm sorry ma'am, hindi ko private abi no. Dira sa ERB pagkatapos abi like for example na basura ining opposition nila, pwede sila ka refile again or pwede sila kakadto sa court na pwede na siya? Ang sa court na lang ang aton nga ang ilang remedy because wala na kita dira sa consideration sa aton nga ERB nga decision because mag-decide ang ERB, the decision of the ERB is final. So ang request naman sa aton nga aggrieved nga party is file an exclusion or inclusion sa court naman naton. Sa court na lang. Ma'am, lastly ma'am, pag-file or pagparehistro dira ni Benitez sa COMELEC, sigurado ko ikaw nag-atubang. Ma'am, sir, qualified si Benitez nga magparehistro ginmandi, siyempre ginbaton yung magani, sa inyo da ma'am ho? Kung qualified siya, kung hindi, it should be ERB. be acted upon by the ERB. Okay. So kami sa COMELEC, nag-receive kami sa applications nila based sa kung ano nga documents na ginahatag nila. But whether or not he is qualified or not, arangan na siya sa ERB nga action. Ay, so meaning, I thought gani ma'am all the while ma'am nga atong pagparehistro ni Benitez na kaagi na sa ERB so first pa ini sa July 19 sa tanang nga nagparehistro sini nga mga binulan. Yes, wala pa ang pag-apply, ang period na-cover pa sa aton nga quarterly nga ERB na period nga which is April to June 30 naton nga mga applicants. Sige. Amo mala na amon attorney, madamo gyud nga salamat. Maayong gabi, mabuhay ka ma'am. Maayong gabi. Maayong gabi, salamat Action. Yes ma'am. Action Firing Line. Si Attorney Katrina Kanya Makaksyon ang officer in charge or nagapungko karon bilang pinuno dira sa COMELEC Bacolod mga kaksyon. Action Firing Line. We don't know kung mapapangita try naton karon ang patrol sining si Yula kag Abaw way gid makuabing kompleto nga pangalan. Taga Mandalagan ini sila kun lantawon ta Mandalagan. Taga dira man ang residensya nga ginbutang ni Albi Benitez, taga Mandalagan man siya. Action Firing Line. Oo, amo na ang nature sa ilang sining reklamo, residency gid lamang nga hindi kwalipikado ining si Benitez nga magparehistro diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Action Firing Line. Sige, dira lang ko anay hasta mga kaksyon kay pagbalik naton karon may ara kita labuton nga isa sa mga nag-upod gid sa pagparehistro ni Albi Benitez during the time dito dira sa simbahan nga nagmisa sila kag nagdagon-dagon lakat-lakat padulong sa COMELEC Bacolod. Action Firing Line. Ano ayhan ang reaksyon nila sini? Ano ayhan ang ila ginapaabot abi, no? Anong pagkabig sini? Amo nang aton sinibantayan karon pagbalik naton dugay-dugay. Action Firing Line. Anyway, sini nga bahin sa aton sini nga pagpangalagad dulong sa aton sang life extension. Agapasumbanwa, mapugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sa
kadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod sa luto sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginagampiligan Padayon aksyon radyo Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampiligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo
Di alamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalot na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
nasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Samlas 7:55 na. Aksyon Firing Line. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, gina-endorso ginaton anay sa inyo ang DTX 500 capsule o galiyon ang Maayong gabi lang kay Romy Agsam, Suzette Alunan, Araman Rosalina Arellano Espadero mga kaksyon. Alex Montesa naga-monitor man sa aton sa nga pagpangalagad. Pasensyang greetings nyo doon, di ko mahingagaw. Araman si... okay, sige. Paul Spat III, salamat gid sa pag-monitor. Si Madam Vanessa Mayo naga-monitor man si Matinion dito sa Minnesota mga kaksyon sa Mayo Clinic. Salamat gid sa pag-monitor. Merle Gonzaga, Toto Tatan, security ina sang NGC. Okay. May kilala kita, isa ka abaw,
ang sa Libertad bla, Juna Abaw, presidente sang vendor, ado siya nang sa laligan, hindi sa vendors gani, sa laligan sa Libertad Market, no? May Abaw maday. Tuto tatanakon Bri, good evening. Warmon Abaw na taga-abka sa Mandalagan. Warmon Abaw. Kadamo sa nagahatag sang kwandiyo. Information, ano? Basi naga-monitor si Sir Warmon Abaw, taga-abkasa, sir. Gapangita kami sa mga interview kami sa imo kung tani da basi ma-available ka, sir, no? Nonoy Castaneda, Action Bri, good PM, ang taga DTI, hindi na sila magwa kag mag-check sa mga merkado disbakol dire kay kabaho. O dira lang na sila sa ilang opisina kay air condition. Doon mo kung ikaw taga DTI, masunod ka Action Eden sa Central Market o nga daw lamawan. Action firing line. Renz Evangelista, good evening, Sir Bri. Pakigreet lang family Evangelista sa Barangay Santol, Binalbagan. Sige. Dennis Richard Tiboroma Araman, Alex Montesa, adobo nga tiki, Sir Bri. Naglambot ng tiki man. Adobo yung baboy yung aton. Satisfied da grabe ang DTI. Hindi guro do standardization. Nami pang adubuhon mga utok nila, mga salasala, nami pang pakdulon sang chopping board. Gatang kugo nila kag paligisan sang boning knife. Purti na ni kasakit sa imo, marder na ning kaso mo karon maginamos. Action firing line. Jose Bongcal-Torilla, Noel Amar, nagapamati man, ginatamyaw niya si Bowie Yolingo, Rayboy Alunan, kag hinablos niya na si Taboy Derda. Sige, la 7:58. Action firing line. Check naton sa ni matinin bakaksyon. Kung anong reaksyon diri sang supporter ni Anay 3rd District Congressman Albi Benitez, sining opposition nga gin-file sining hapon sa Commission on Election diri syudad sa Bacolod, batok kay Benitez sa iya sining residensya. Action firing line. Kay why naman to iban pating iya sining pagka-alien nga gina-question man nga hindi siya taga Pilipinas. Tida okay naman lang to, duway to madala residency gidyang gina-question diri, ano? And kadamo sa mga reactions diri yo. Dali gid lang. Sige. Karonon tani basang iban diri. Action firing line. Kaya gina-check pa naton sa matinan makaksyon ang supporter iya ni Albi Benitez angot sini. Ano ba lang mangin reaksyon nila, ano? Pagkatapos naging file kiting iban diri. Kabalo naman kita nga si Benitez why na untat ang suroy-suroy sa mga merkado, sa mga kabaranggayan, sa mga kapurukan, kag nagabayo ini sila sang puti do mga white warrior ni sila subong. Action firing line. No? Nagapanghatag sa kung ano-ano na lang ang mahatag ya sa mga pumuloyo diri sa syudad sa Bacolod. May mga solar na, may mga bulig sa mga nasunugan, nabahaan, tanan, no? Tanan. Ginahimo ni Benitez mag-aksyon diri sa Bacolod sa sini nga mga tinion. Action firing line. Gina-try pa namon contact diri, ano? Sini makabay pa nga magsabat ang kay na goods na kami na mo, no? Garing man. No, nagaring man siya, no? Si Ana Sinoro, inaiya nga diretso, depende da mga tao tanawon nila. Wala pa na biya kaagi si Mayor Bing Damo na kag maayo man kag bag-o naman. Mo tong iyang reaksyon niya. Francisca Puso Moderaso, okay, gina-shout out man ni Sir Noel Amar si Biola and John Iras dira sa Barangay Pahanukoy. Salamat gid, no? Sige, na-check na to na, no? Why gasabat? Action Eden. Sige, latulaton talang kay basi bla why lang mamutikan. Gani Action Bri, okay. Ang iban ko doon, di ko mabasa ng iban nga mga komento ninyo. Arman Regalado, may gabi Action Bri, monitor lang kami di sa Montara, Isabela. Joby Monares Araman, hambal ni Ana Sinoro, sa politika ya bisan ano mo pa kaayo, lain ka pa. May tao gid diyang hindi kaintindi, wala kontintuhan bla. Action Bri, that's life. Hambal niya, no?
Si Sir Alex ginatamyaw niya si Madam Vanessa Mayo Docmat Mayo sang Minnesota, Mrs. Alvarez ang Barangay Tangob, Ma'am Jinky de Lagdon sa Phoenix, Arizona, kag pamilya de Lagdon, Rifuela sang Pandanon, DSB, mga kaksyon. Action firing line. Daw alang-alang siya action eda, no? May saga sabat sa ni Matrian. Sige lang, no? Kung alang-alang gid man, no problema. Ara na, aki sige. Nakasabatin, ara gid man sa aton nga linya subong ho, no? Ata sa linya ta. Sige, gamay lang naton gid nga reaction na, no? Sige, okay. Online sa firing line. Ara sa aton siningalin niya hambal ko sa inyo rehistro ni Benitez nag-upod gini siya. Now, we have on the line Vice Governor Jeffrey Ferrer. Vice, good evening. Action Bray, mayong gabi, kag mayong gabi sa gapamati sa imong programa sa Action Radio kag sa probinsya sang Negros Occidental. Mayong gabi sa tanan. Salamat Vice, mayo man niya panyapon. Yes, bao. Salamat gid Vice sa mga time although nga masako. Ikaw bago ko lang na interview si Attorney Katrina Cania regarding sining tatlo ka mga nag-file sa oposisyon against registration residency diri ni Albi Benitez, ano? So nabalaan sang kadamaan nga ikaw isa sa nagasuporta gid sa iya sini Tuyo diri sa Bacolod although way pa man ka file si OC. Any reaction sa ni Vice regarding sini? Una sa tanan do nag-file sila action prior para sa anong naga-oppose sila sa registration. Sa registration kay nagapati sila nga hindi taga Bacolod si Albi Benitez. Daw tanaw na lang nila kung diin ka reside si former Congressman Albi Benitez kag taga Negros ng pamilya yung taga diri. Now, kung may nag-file na sila, i-respetahon ta na, pero pagwa man na siguro ang rason man ni Congressman Albi because ara na iya sa Comelec ang kinahanglan it should be ang residency mo 1 year before. So early as 1 year before election, nag-transfer si Congressman Albi sang iya residency diri. So I don't know nga daw ay kung may nakita nga violation abida. So respetahon pa man na kung nag-file sila sang complaint nila. Sapto lang na sang lawyer man ni Congressman Albi Benitez. According inagani kay Attorney Cania nga mabalaan ini sa July 19 sa ila sining ERB nga pagahimuon dira na nila pise-pisahon ang mga bag-o nga mga nagparehistro sa syudad sa Bacolod. Pero Vice, sa imo paglantaw diri, ano ini nga sahi man nga tika nga ginhimo sang hindi man ni makabig naton nga sa grupo ini ni Mayor Bing Linardia kay tiway magin mention diring pangalan sang alkalde nga nagapungko subong amo ni enkwentro ni Benitez. Abi, maybe ini sila mga ultimo nga mga butante sa Bacolod, Vice. may ara man ang sila siguro nga ginatan-aw nga nag-oppose sila sa isa ka tawo. Pero para sa ako niya, respetaron ka lang. Let's say, kung may violation bala si Congressman Albi sa pag-transfer sa iyang residency or wala. Simply, that the Comelec will decide on that. So para sa akon, nga nakita ko daw ay isang violation. That's why nga ang akon man nga kaupod nga former congressman, amo na yung ginasuportahan ko man, bilang kung ano ang iya plano. Kay hindi man ko kasiling gidya action bright kay why pa man filing. Yes. Anong ginaproblema nila ni? So laton ta mag-file dra kag kung anong purpose kay kabalo ko para na sa kayuhan man sa tanan. Siguro may ara makita yang ginatanaw kung ano man ang mabulig o kung advantage sang isa ka lugar paagi sa isa man ka naga-file kag magdalagan. All of this ang purpose sinis kayuhan man sa tanan. Mandra tala makita kung sinong better. Why man tayo mag-get why kuya ako yung klase nga tao yung action right. Why kuya gahaboy sang malait. Pero gapati kuya sang akon man yang nya diretso kung sino man ang mas maayo. Anyways, on my party, kabalo ko may behind sining politika inisubong but halin sa imo mismo nga Vice, ni-start na gid man ni sang political attack against Benitez, abi? Do part na siguro kay do kapipiti sila. I don't know kung ano man ang intention no. Sang nag-complain. So, well, siya malang na pila sila tatlo. Abi way ko kabalo na sang ilang purpose. Ba't ka po sinay kay mabalaan ta ng intention and then
there will be a group that will decide kung ano ang sila ihatag ka na lang sa COMELEC na. Yes. Okay. Last na lagi ni Vice, although nga you are Vice Governor sang Negros Occidental but sa nambal ko na supporter ka ni Albi Benitez diri sa Bacolod if in case ginman, anong panugyan mo sa pumuluyo sa Bacolod? Sining palabutan? Well, ang mas maayo gani na kay may ara kanahon alternative, no? Kag pamatian sa gid kung ano ang purpose sang nagapadlagan. Inabala advantageous o kung personal. Ang ginatanaw tani di kung maayo pagid better pagid sa present administration ang pagpadalagan man ni kung Albi respetaron man pagsanan. Eh kamudlay man niya way pagani na nag-file damo na sa mga character assassination daw kung gisa daw makadlaw ka na lang kay daw ka petty things na ginasaboy na bala. Tanaw kita sa development sa area. Kung mas tanaw ang imo nga ginasuportahan o kung ang this present administration, may ara ginaya nga madalagan man. Tanaw man siya, mas may ihatag, kag may maibulig pagid sa community, especially diri sa Bacolod. Aha. With that, Vice, salamat nga sa imong time. Pasensya sa disturbo. May gabi mabuhay ka, Vice. God bless. Action, Bri, madamo gid sa time man nga ginatag sa aton. Kag pasalamat ko sa Action Radio kag sa imo gid. Aha. Thank you. Damo gid mayong gabi. May God bless us all. Yes, Vice. Action Firing Line. The Vice Governor sa Negros Occidental, Jeffrey Ferrer, basi tingala kamo Vice Governor siya ga intra di sa Bacolod, ha? Way ko ga-address sa iya sang iya sining kung anong iya nga palangakuan sa Negros Occidental, naga-address ako nga supporter ini siya ni Albi Benitez mga kaksyon sa pag-file pa lang sa registration ara na siya isa ini siya sa madamo lang nga naglakat-lakat dira kag nag-upo dito sa COMELEC sa pag-file or pagparehistro ni Benitez. Action Firing Line. Sige, dira lang taanay asta. Gusto ko gid man lambuton kung tani ang mga tagreklamo kay ti enang sila yung nagreklamo mo mga residente inisang barangay Mandalagan, botante diri sa syudad sa Bacolod kung anong ila pinaka intention. Although nga ti makita naton nga daw ang intensyon nila hindi nila gusto nga may makasulod diri nga hindi nga taga diri, of course no, kung hindi naman ang taga diri taga ang inabalang hindi gid la kwalipikado daw hindi gid man dapat mismong COMELEC guro ka pamalibad na dayon mo. Action Firing Line. Pero kwaon tagid ang ila sini nga side kundi ta malambot sa mga gabi kabalo ko naga-monitor ini sila. Ngayo gid kami sa inyo sini nga side sa sini nga mga tagreklamo way naman ta iban pa nga dangpan pa nga sinong interview naton sina diri o magluwas ng iban paging nga supporters siya ni Albi Benitez abi. Pero ining tatlo ti mas the best pagid nga makuhaan naton sila sang sign. Now last 8:09 na Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. Ang mga send comments sa text kag chat naton di magwanta. Sinong naglagaw kahapon nga nag-off the nayang hindi man kung tani tandem inis lang nga duha. Tandem sila naglagaw sa barangay Kabog. Tuod ni namit pagid ko may litrato pagid no. Oo, para mapamatudan pagid bala. Action Firing Line. Last 8:10 ang iningabahin sa aton nga pagpangalagad mga kaksyon. Dulong sa aton sang Zonton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Basi gusto Firing Line. pagbalik ta, kumustahon ta ang vaccination sa probinsya. Kagiban pa nga balita, kag gina-try ginamon nga malambot ang tatlo ka mga tagreklamo. Last 8:11. Objective. Balance this. Alex Montes sa ina nga alegasyon ni Pacquiao sa Bray against Duterte mahimo nga matuod, mahimo nga ginhimo-himo lang para sa kaugalingon nila kredito para sa mag-aabot nga 2022 na. Ano ayhan ang madalom nga motibo ni Pacquiao para gubon niya ang amo niya mismo.
Okay. Hindi na amo si Duterte. Line up lang alay na. Kagrupo lang sila sa political party pero hindi na amo. Barrio Garay, may gabi Sir Bry, lihog lang ko tamyaw sang nagbayanihan nga pumuloyo sa Purok Mabuhay, Barangay Pandanon, DSB nga nagabinuligay subong nga gabi para makatubig ang tanan. Wow, congrats inyo tanan-tanan. Amo ginang nami gid ko nagabinuligay, no? Oo. Ngayon ka mo bulig da sa barangay kag sa konsiho da sa Don Salvador. Oo, sa mga official tada. Nonoy Castañeda, Action Bry, good PM liwat. Basta sa ngalan sang nang politika, lahat ay hahamakin basta makaparehistro lang. Manjo Arniho Araman na inyo LNJ nagamonitor man. Good evening, Subrayan. Gatilindi na guro balahibo nila kay Alvin. daw legal man ang patransfer niya. Oh, base. Gatilindi ka po. Parti pa gining imo yan, no? Kadlaw ko sa mga mensahe niya. Toto Tatan, mga tao ni Mayor Bing halin sang una pa. Sige. Jinky Dayalagdon, ginagreet niya lang si Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milail Oligo. Jocelyn Song Comedia, may gabek sumbray gapamati di si Boy Comedia, gapanyapon. Salamat. Idilaos ara man naga-monitor man. Sige. Merly Gonzaga ay nga may contest pa namit luto adobo action bray. Ambot sa DTI. May mga chef na to sila nga gin pang-invite to. Antonio Bironio, may gabi Sumbray, monitor lang ko diri San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Wow, thank you again. Torres Alex, good evening Sumbray, monitor lang kami ni Missy sa Purok Laurel, Mansilingan. Elisa Iligan, good evening Sumbrayan, monitor kami tamiyaw akon bata, Jidel B, kag Iligan family, La Carlota, God bless. Melvin Piniafiel Araman, salamat gid sa pagmonitor. Sige. Balikan ko karon ng iban ha. Halos na nabasa ko naman ding iban. Gali ka ang iban nga naglumpat, hindi ko gid malambot, no? Ang iban, are. Alex Montesa, sa akon lang Sir Bry, kung sino man lang nga politiko ang magpadalagan o kung magadaog sa mag-aabot nga piniliay. Amo na ya akon pagasuportahan. Basta ang serbisyo nila para gid sa kaayuhan. Way kagasuporta kay Duterte. Sang syudad, kaya hindi sila magpartido nga nagamando para sa ila kaugalingon nga desisyon. Kag sincero sa pagkaserbisyo, especially sa mga pigado, ang mga politiko nga makapayuhom sa syudad sa Bacolod, Sir Bry. At kanta tayo, yuhum. Di ba may ara na? Yuhum. Suset Alunan, good evening Boss Bry. Kumusta ko lang ang Alunan, Nansan family sa Talisay. Salamat Sir Bry, stay safe and God bless you. Salamat. Paul Spat III, Araman. Si Erwin Bailon, good evening Sir Bry. Greetings to Bro Homer Kahipo and Luis Imatong. Thanks and God bless and more power. Do kilala ko ni si Imatong, no? Si Yam Tagabarge, Araman naga-monitor. Francisco Guangco. Sige. Balikan ta ka madugidugaya pag-isa naghingagaw. Si Ana Sinoro, tama Action Bry, si Vice Gov kami hindi man taga Bacolod kag respetuhon man ang diretsyo sang kapwa ta, hindi ta maghusgar. Salamat gid. Okay, sige. Siga. Paki-share ay sang live ta 8:15.
8:22. Action Firing Line. Ginaendorso naton sa inyo, kung ginaendorso naton sa inyo mga kaaksyon, ang Evergreen sa aton siri nga mga tagpalamati ang balsang 7696 Action Bray, good evening.
Hindi lang lawagan number ko, Action Bray, ang naglista ang DSWD Himamaylan para sa bagyong Dante. Ligad pa, wala kami gaan. Tapos post sila sa ila FB page, naka-payout na sila. Tinunto ito. Gingamit lang nila nga lanamon ba kung tani explicar nila. Pa-interview bala ma'am? 7696 pa-interview bala ma'am or sir? Kay kung mapa-interview ka mo, lambuton ta ang DSWD Himamaylan. Kag pa-explic karon ta sila. Pero kung wala interview, ay tasang basihan gid diri, hindi man naton sila mapa-explikar. Action firing line. Halin sa kay 197, Action Bright, tamyaw ko sa gwapa kung umagad nga nagapamati gid sa programa mo kada gabi, ang nagatamyaw ang iya ugangan Yolanda Pasamante sang kapaho utod, no? Sino ngalan sang gwapa mong umagad? Way nabutang ngalan. Action Bright, tuod din na yang dapat magpapili tuod ginaiya, hindi na dapat magpapili si Benitez mayor sa Bacolod didto sa papili sa Victoria sa kay gawangal mga tawo to sa iya kay nagbaha ginapabayan niya lang ang kasawya sa Bacolod, tapos eleksyon wala na sa Benitez, kilala na siya sang taga Norte. Tiyan mo na galing, hindi mo mapunggan kundi ang tao yung magpapili pag gusto da siya. Kung ano ang iyang nahimuan tong hindi maayad sa lugar nga ginhalinan niya, ti problema yan na. Kung magpapili ginman siya di sa Bacolod kag hindi ka mo na namian, hindi niyo pagbutuhon pero hindi niyo mapunggan giguro ang tao. Action firing line. Pero gina-respeto ko ng imo yung mensahe kay imo man na hibubunot mo, no? Imo gina nga baton ta gina, sir, no? Good evening, Action Bray. Mangkot lang ko, wala na kamo gahatag notification, di na ko maka-follow sa program nyo. Salamat, God bless. Kwan, inang gagamit kami subong DY Easy Action Radio Bacolod. Kanalang kadto anay ha, ma'am, sir. DY Easy Action Radio Bacolod, ha? Action Bray, sakay ka taxi, balayran mo 44, kwarta mo shin, gina-round off nila 50. Nagsakay kami isang Sabado, salamat. Oy, ari man ni kung isa mga taxi, 40 man ni sila mo. Kung ang kambyo dapat abi 54 o kung 56, iuli nyo ginaya, ibalik nyo ginaya 56 sa Action James. Kag kung ang pasahero na luoy si imo, ibalik yung size para 50, ti amo yung paghulat mo, hindi mo yung pagkambyuhan mo na ano, man yung mga taxi driver. Action firing line. Uy, kamoy puder nga di nyo pag-iuli ang husto nga kambyo, tagaan nyo lang 50. Violation ina sa LTFRB. Oo, ang gani ang inyo sining body number, plate number kag i-report kamo sa LTFRB. Hindi na makabulig sa inyo ang 6 pesos nyo. Action firing line. Naging kuha. Good evening lang kay Erwin Bailon, taga Mansilingan, Action Brian, si Luis Imatong, gitarista na siya. TY Match, ga-monitor gid sila everyday until night. Salamat gid dira sa inyo sa pag-monitor mga ka-action. Action firing line. Last 8:27. Sige. This time, tawagon ta Section Marlon Hinavia. Ara nagli sa linya naton. Sige, ari sa linya naton. Capital reports. Ang balita na Action Marlon Hinavia dulong sa aton sang D3 Bio, dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action Mar, mayad nga gabi. So na ba mayong gabi, kaina sang aga ang Assistant Provincial Health Officer sa Negros Occidental, medical specialist kasi Dr. Jessica Fama ang nag-presentar man sang iyasring datos may kantanan sa nagapadayon nga COVID-19 vaccination program sa pila ka mga local government units sa LGUs diri sa Bugos nga probinsya. Kundi nagligad nga si Mana ang under secretary sa Department of Health, no? Nga si Merna Kabotahi naga-seleksyon na braing ang gobyerno bayara sang target on priority groups COVID-19 vaccination na pagkahambalan sa sining halin sa A1 tubtub literacy action na priority kundi dari sa pong sa Pilipinas, partikular sa Negros Occidental, nagumpisa kita pang bakuna sa mga A1 priority group. Tuntuman ko na action na bray, nagumpisa ining pagpakuna dari sa Negros Occidental April 30 dito pala sa may Teresita El Halandone Provincial Hospital sa Manila City.
Nga ang una to nga ginpambakunahan ang mga nalakip sa A1, mga frontliners, frontline workers sa health facilities, health professionals, kag non-professionals, estudyante, ang nursing aides, janitor, barangay health workers, ag nalakip ang tagsumbray, no? Ang mga government officials naton. May ara sang target galing ato sa gobyerno nasyonal, may ara sang palayag nagligad nga dapat by July ining A1 priority group action plan dapat malapot na ni 90% target. Dito sa Negros Occidental, ang hambal ni Dr. Fama sa ligsa nga malapot ni 90% kay ang latest mga 80% plus na action bray. Posiling 80% na nga kadamuon sang nakalista nga target pakunahan sa A1 priority group. Ang nabakunahan action bray may ara nga sa lakot galing no. First dose, ang iban nabakunahan naman second dose. So hindi tanto problema na action bray kung napaglabot sa nga target ang paghahambalan. Yari si Dr. Fama. DOH has set the deadline na dapat by July 19, 90% of the A1 should have been immunized. Maski isa lang ka-dose, no? 2 weeks ago, ang atong status was 76%. And we're still nagisala pa ng isang. And ito, 80+% naman pa. Si Dr. Fama, Assistant Provincial Health Officer. Dulong naman sa bakuna sa mga adlaw sumbray July 13, 15 ini ka mga local government units ang kidulungan kainas ang aga kabugosan nagsumbray 3,619 vials sa COVID-19 vaccines. So laban-laban gamiton ni isigida buwas oras sa masurod nga adlaw sumbray. Pinakadamo diri nga gin tulungan 600 vials or 500 no 500 vials among Silay City. Mas damo pagig sumbray ang Bago City no kay 512 vials no ang Bago City, Silay 500 vials, ang Escalante Cadiz parehas nga tag 300 vials, 300 man sa bahin sang Victorias, 330 vials sa Kabankalan no ang iba nagsumbray Jutay lang Calatrava 88 vials, kag ang Binalbagan 60 vials lang action bray. Amoning mga LGUs nga nag-request diri sa provincial government na ginaprobahan bangod na upos na gid Manila gamit or utilized ang sadto COVID-19 vaccines nga una nga gin-deliver sa ila. Mabuton July 15 may AstraZeneca nga mag-abot 13 to subong sunod na ning adlaw. 3,500 doses ang AstraZeneca amunisa ang gingastuhan kin sa provincial government nga bakuna ag sumbray. Dili-dili lang ang pag-deliver ang sining company ng AstraZeneca nga sa 100,000 doses, 3,500 doses lang anay ang ila sa diuna nga i-deliver. Pero I'm sorry, pero ang kwan subong do okay na gid man ang vaccination subong sumar no. Okay na sa Negros no. Unlike before no. Yes, gamot-amat ang sumbray damo na kag dasig, gamot-amat dasig man. Mamo sa Bacolod City Black sumbray nga sang una duway kid, daw mo gisa nagalungo ang mapapakuna. So sa nabalaan nila sumbray nga ang mga ang minilyon kabagyan makunahan sa pungsod Pilipinas nag ginatos kalibo kagi makunahan man diri sa Negros Occidental sa Bacolod. Way man sang na dulot nga lain nga epekto ay ba na super nga sadto nagalungo nagahuo naman. Gahuo naman lang kay isang ligad nga adlaw tod sang ni mga Sabado Biyernes kita ko to
tag mil na to sa mga Victorias, sa mga daw ka na damo na, daw ka okay na, kag isa pa na ang turnout na kadasig Action Mar, no? Correct. Kag ang trend ang sumbray sa mga katabo ang senaryos pong ini mga nagpalista nga ulihib lahat. Oo. Pang nagadali nga makabakunahan. O tindi pwede kami yung proseso ginasunod. Sinutong una naka-fill up sang form. O ito dapat mahatagan sang prioridad ang sumbray. May aragin man sa mga bukid-bukid nga ti daw bulubodla gid inggang nyohon, pero sa mga syudad-syudad di daw na batyagan na nilang importante gali may bakuna Action Mar, oh. Correct. Don Salvador Benedicto nga nagsumpray nakapost sila sa ng FB nga boss may schedule nga vaccination tara. Sa ilang nga Banwa, no? Dasig man ang sobra yung pagpapalo sa mga residente pag doon beste mayara na sa social media hindi na kinahanglan ang sobra nga magtawag sa telepono sa munisipyo o kung sa syudad. Check lang sila ang sobra sa FB page ang kada LCO mabalaan nila ang anunsyo no ganda pagkidra sang local government units. Kay pila kadlaw ang bakuna, feeling ko lang requirement gid ini mo kun diin ka makadto nga banwa o kun syudad or magtabo ka sa probinsya. Daw mo gid Action Mar mo? Amo gid sa sobra laban-laban nga matabo ti sa ulihi pasi kon kagton musiko bla nga pasapin usol bla. Kag may bakal na dason gali di na pwede libre. Panapi nakasakit na kaya ang report ka na bato naton isa ka injection 3 mil lang. Ay aragay daw mo amo man nagpa-swab test ka ni, ang swab test 4,500 up to 5,000 ini injection isa ka pag-inject ka sumbray 3,000 maigo ano pa ang duwa ka dos 6,000. Wow, do nagpa anti-rabies ka lang sini. Iman tatlok sako pugas na. Free ni prote pa nga kabay pa mahuna-hunaan sa presidente tanga ilibre lang gini anay tubtob nga maubos-ubos ang vaccination no? Yes, kung sa gobyerno ang sumbray huya man sa laguro nga naumpisahan sa libre sa uli sukton nila ang ordinaryo nga tao. Reklamo ng mga tao. Kaya ining bakuna subong nga ginabakuna sa aton Action Mar hindi gid man halos tanan ni halin sa COVAX mo facility kundi gabakal na gid man kita subong ya minilyon bilyon sa Action Mar mo. Correct. Kag mo nagsobra hindi nagoro matabo damo gid ang mamaliba ang mamatok sa Action na bray. Labi na gid ang mga opisyal nato sa gobyerno subong nagtayada man sa 2022 nga election mamatok gina sila. Nagatinuwa o nagadaan man palan subong. Kitaon na kita mo subong makulod diyo may mga oposisyon na gani. Kang lakason kang si Tito Soto lagaw na gani. Nagapangamuyo na sa simbahan ato na sila. Nangamuyo sa lagin Malaysia na tunos law na ngayon na guidance gani banti may maanaon sa sila ko August 5. Baw ti balantayan kini. Kapit na lang. Bintahan na sila nga duwa po. Binta kay daw mga mayo ni anti-corrupt ni si Lacson mo. Bintahan na sila kay once nga magkauna sila announce sistahan kina sa media mag-osbalita ma-headline sila. Correct ginana. Ulihin na ma-announce sa iban di na matalupandan. Sakto gina. Sa maning balita gikan sa Kapitulo Provincial ang Action yung Action na Marlon Hiruwaya una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Balita na Action Marlon hinabiya dulong sa aton sa D3 Bayo dugang proteksyon sa vaccination Bacolod man o kon probinsya sang Negros Occidental mga ka-action. Amat-amat lang. Action Firing Line. Kabalo kay importante gining bakuna ngini, no? Maabot ang panahon nga kada mo liso mangkuton ka na bakunahan ka. Action Firing Line. Muna ang mga discrimination plakadlaw kung way ka na bakunahan pero tini mo maglakat kas dalan imo kagway kay sang bakuna da ambalon ka na kabakuna ka kun way distansya ka lang. Action Firing Line. So maabot ning panahon na nga ang bakuna number 1 gid nga pangitaon mga ka-action pero damo man gihambal nga hindi lang itanay magpabakuna. Huraton tagid nga madula man si COVID-19 na lang gid nga hindi ta mabakunahan. Action Firing Line. Ang hesitation ara gid ang kahadlok no sa bakuna bangod sa nanari-sari iya nga mga nagalinapta nga mga information dira sa social media nga hindi man kita makahambal nga fake inya or himo-himo lang kiti may mga tao maning may mga tao maning may mga buot maning naghambal da nga muning bakuna muni muna galing kiti paano nila ni nahambal kay why manis lang gani ka tambong to Action James sa pagtuon sang aton ng eksperto no. Action Firing Line.
May manis lang kakita to kung paano iniginhimo ang bakuna ngayon. Tapos ka mo pa una, hambal na nga 2 years lang ka kung nabakunahan ka, dido ka na. Action firing line. Sa isa to bla ka pastor nga Cebuano, bla Bisaya nga taga Cebu ato. Nga sa maabot nga bulan sa Setyembre, Action James, ang nabakunahan, mahimo sumbi. Action firing line. Hambal sa pastor. Oo, siya lantawa bla. Kay maabot aning Disyembre ng Setyembre, ilan ang paako ng ilang mga pamilyar po diha. Action firing line. Ay lingko hindi man. May matagambal nga kwanto hindi man kay mabudlay na ina no. Nagsululumbi ng mga tao nga may bakuna. Ti ato inayawan siya ka batiko sa mga nagalantaw sa Facebook mga kaaksyon, no? Ti kabay pa no. Initanan mga speculations. Way lang sang kamaturan. Action firing line. Pangamuyo lang kita. Si Toto Bulolot nagalantaw sa aton subong. Action firing line. Si Toto Bulolot kag si De La Cruz Roy, Action Bri, good evening. Ginagreet ko ang bana ko. De La Cruz Roy, tapos nag-greet yung bana ko. Ano ni si De La Roy? Laki ni Bayi. Na? Pamati gid sa programa niyo. Si Roy De La Cruz ni. O, ba siguro asawa mo ni Guro. Si Chris Jill Kausing. Na? Good evening, Action Bri. Good evening, Christopher Kausing. Nga nagapamati subong thanks kag good evening lang sa Pildonia family. Sige. Torres Alex, good evening, Action Bri. Always gid kami gapamati ni Mrs. Program. Sa Purok Laurel, Mansilingan, mayo gid nga kon magpapili si Benitez sa Bacolod para may pilian. Dira tani mabalaan kon ano gid ang iya abilidad. Na, kita mo nang i-welcome tang tawa. Action firing line. Kung hindi nyo type, hindi pagbutuhon. Kung diri ka magyapon sa old, go ahead. Butang mo na yung tawag naton nga eleksyon gani para makapili kita. Action firing line. Pero nami man nga may ara sang nag-file sa oposisyon da sa Comelec para mabalaan tagid ang iyang residency man sa ERB tani mabalaan. Dason nga mga binulan balantayan man no? Ginahulaton ta man kay para may ideya man kita. Action firing line. Hambal ni Marley Gonzaga, biblical na ni ang nagakatabo Action Bri. Ara sa Book of Revelation. Sige, okay Las 8:41 na mga kaaksyon. Action firing line. Gina-endorso ko gid sa inyo mga kaaksyon ang Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation.
response on Ever Ready. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Gina-endorso taman sa inyo mga kaaksyon ang Mighty C. No? Ang alkaline Line. Las 8:55 Action Radio Philippine Standard Time may ilang sa mga utod naton nga naga-monitor na halin pa kay na tub-tub sinima tinyon. Nga gina-check kami diri, kabalo kami report nga nagwa makaksyon nga ang Bacolod posible iniway pa ni sang confirmation ha, wala pa sa confirmation nga ipaidalom sa modified enhanced community quarantine umpisa Hulyo 16 tub-tub 31. Take note, why pa inis ang confirmation padayon pa nga gina-check namon sinima tinyon. Pero ang Negros Occidental ya magapabilin sa GCQ mga kaksyon ha. Di ka maghambal kita makaksyon nga MECQ may mga probihisyones dira nga bulubog at na kaangay sang hindi pwede makagwa ang tanan kung wala sang ginatawag inauyatan nga mga exemptions. On wala kasi importante gid nga kadtuan mga kaksyon no. Pero gina-check pa rin namon sa sirimat tiniyon kag ang tanan nga public transport suspended sa idalom sang MECQ. Pero why pa niha sa confirmation ha? Gina-advance na namon ginapabalo sa inyo ang pila ka mga initials man nga naga-inabot sa amon diri nga information mga kaaksyon ano. Sige gina after 2 minutes sige hulat-hulaton ta para may oras-oras samantay importante makabalong aton pumuloyo sa posible matabo ang classification sang Kuan Bacolod kon status ang quarantine ang paghahambalan. May gabilang sa kay John Acosta naga-monitor sinima tiniyon mga kaaksyon araman si Kano Pineda. May kabilang action bright, great lihog si Loring Vargas, happy birthday kag Pineda family. De La Cruz Roy, nalipat siya no, great ang bananya, ang tanan nga taga barangay Karabalan, Himamaylan, gapamati gid sa aton sini nga pagpangalagan. Sige, ginaangan aton ang aton sini nga resource person tonight, para makulo kompleto tani before kita mag-wind up, may connection sining MECQ. Action firing line. Magambal kita MECQ liwat sulito naton sa inyo para maihibalo kamo hindi pwede makagwa ang wala sang importante mga kaksyon amo na ang una hindi pwede kagwa ang wala man lang sa importante nga kaladtuan do hindi kita makaintindi no kay subong gani ang Bacolod do nagamat-amat naman gani die down ang cases action eden di ba daw pila na ni ka days nga 2 digits na lang ang cases ta sa Bacolod mga action pero tiyo ari may initial reports kita nga nabaton lehitimo nga source from Iloilo Action Radio Iloilo nga amo ini ang nagagwa mga kaksyon. Uy, nano ini man dali gid lang ha kay ginakulo kompleto kini naton subong nga gabi para buwas makapreparar man kita na subong ni 13 na Tuesday. May Miyerkules 14, 15, Huwebes, on 16, no? Friday, no? So Friday, may days pa kita nga makapreparar kay bulubog at na niya ang modified enhanced community quarantine kumpara mo sa GCQ. Action firing line. Okay, sige. Gidahulat-hulat ta ding aton sining nga mga aton sining mga resource person gikan sa syudad sa Bacolod Bakaksyon para makulo kompleto naton ini tonight para mas temprano pa may ideya na kamo ka makapreparar kamo sang mga kinahanglanon kay bulubog at na ning MECQ mo. Action firing line.
Okay, dali gid lang ha. May gina-contact kami diri no. Kabay pa nga malambot naton before kita mag wind up karon digidugay mga kaaksyon. Inisyal lang pabalo naton sa inyo, maghambal kita nga MECQ gani mga kaaksyon. Maghambal kita MECQ Modified Enhanced Community Quarantine 100% na ha, stay at home except lang sa mga frontliners. Amo na siyang una. Limited lang outdoor nga mga exercise, outdoor nga panglakaton, mga bikes dira with the safety protocols. Highly restricted gid, no? Maximum of 5 person. No public transport, limited international flights, no domestic flights. Controlled inbound travel OFWs returning Filipinos. Biking and non-motorized sports ina-encourage lang, no? Wala sa maka inter-island travel. Ang eskwelahan tati sirado ginman, no? Why na ginman na yan, no? Skeletal nga on-site sa mga trabaho, mga kaaksyon, ibandri work from home. Amo na ang mga provision sa idalom sang MECQ nga dapat naton pagasundon if in case ginman. Action firing line. Ginatinghuan naton before kita mag-wind up, pabay pa nga ari di bisan gamay gid lang. Kay ginakulo kompleto gid lang mo sa aton sining official diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon, no? Si Kano ambal niya papas gadi action bry si Migo ta Ado bag-ulang bugtaw. Musta si Ado da? Daw mayo gid si Martin, Migo Martin ta musta da? Action firing line. Gid lang maula pas-lapas ta gamay ha. Okay, sige. Good evening Sumbray sa mga friends ko sa sitio Pait Family Agulto, Salazar kag Vocablo Burn sa sitio Carolina. Salamat gid sa pag-monitor, no? Action Bry, please taga eco number kanok po. May A1 info ako sa ila. La Carlota ni. Sige. Action Bry, sa promo sang NBA kung magpadala entry sa madaog kag mapadalaman entry sa final score, hindi pwede. Kay nag-send ko sa mga nagdaog. Final score na send man ko tumpak gid 120 ang Lunes nga hampang. Dapat pareho ang score mo sa duha ka grupo, duha ka teams, hindi kay isa lang. Good evening, Sombray. Ga-monitor lang ko di sa Barangay Palayog, Hinigaran. Tamiyaw ko lang Hinobeya kag Rivera Family, Barangay Tangob, Nagapanamyaw. Albert Rivera Sr. Kay sige, ara na guro sa linya ta, no? Okay, sige. Nono Miravalles, ara man. Action Bray, bayad kami tax sa syudad sang La Carlota. Wala kami poste, please lang. Mayor Rex Halandoon, good evening. Alang-alang section eden. Ano ina siya? Okay. Hindi siya maghatag. Sige. Karon sa kuana kay Action Marlon Hinobeya, no? Ingagawon ingagaw tabi Action eden. Bikadamo na disang nagapinamangkot to, may number kada ni Vice. Ara na. Pasensya gid mga kaaksyon na nag-abansi lang ko gamay or nag-overtime ko gamay. Rodora show ko ay nano naman ina mangin MECQ Bacolod baldagid GCQ gani gawiit na mga tawo. Ginakuan pa gina-check pa ni naton ma'am amo nang initials, amo na mga advance information nga nabato naton diri, that's why nga nag-overtime kita gamay lang to report mas temprano pa kung anong status daton dari umpisa Hulyo 16. Action firing line. Waay gid. Sige, bantayan karon na sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinovia. Kabay pa madugangan ini, suliton ko lang para klaro sa inyo ang gin-mention ko sa inyo nga MECQ subject pa na to confirm. So karon bantayan nyo di karon kag sa aton sa nga Facebook page para masigurado gid ninyo. Action Brian Borden. Action firing line. Ines, Action Brian Borden, nagapasalamat gid una sa balita o kon na maghilimati kita buwas sa mga yapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Action! Manila Broadcasting Company,
sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!